25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalaan nakita sa balita lokal. Negros Occidental nagapabilin nga nagapanguna sa may madamo nga daily COVID-19 cases sa Region 6. 5 kamopesyal sa Grupo Progreso naghalina sa partido. Balita National Department of Health ginako nga hangkat sa gihapon ang pagpangita sang bulong nga to silizumab. Presidente Duterte ginanunsyo ang pagretiro sa politika. Balita International, global death toll sa COVID-19 nagdangat na sa masobra 4.810 milyones. Sa sports balita, Gilas Women magapabilin sa Division A sa FIBA Asia Cup. Maayong aga Bacolod, may nga Negros Occidental, kag bugas nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karong adlaw Domingo, Oktubre 3, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal, pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable at pagbalik.
Sunday edition sa Aksyon! Lasay 7 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Action Balita Sunday Edition, detalye na sa balita lokal. Naglabot na sa 131,491 ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas o sa Western Visayas. Matapos sa dugangan sang 617, nadugangan ang Negros Occidental sang 194, ginasundan sang Iloilo Province 158, Bacolod City 119, Iloilo City 70, Capiz 49, Antique 11, Guimaras Siam, kag Aklan 3. Samtang sa 121 naman ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan, nga 112,085 kag 7 ang bagong nga nagkalamatay, nga nagdala sa kabilugan nga 3,038. Ang Western Visayas ay may 16,338 ka maaktibo nga kaso. Nagsaka naman sa 5 kamopisyal ang naghalina sa Grupo Progreso ang ginapamunuan ni Mayor Bing Linardia. Sino kay Anay Konsehal Cesar Distrito. Officially resigned na sila sa GP. Lakip na siya kagang Iya Iloy na si Councilor Simple Distrito, Councilor Bartolome Orola Sr. Nagapausi ang anak ni the late Councilor Elmer C. Ginanunsyo ng Konsehal Distrito Orola kag C nga magapapili sila sa pagkakonsehal. Ila opisyal nga kandidato sa idalom sang line-up ni Anay Congressman Albe Benitez. Una na nga nagbiya sa GP si Councilor Arl Victor Espino. Sino kay Attorney Distrito, ila ginapaabot nga may duha o kun isa pa ka GP member ang magahalin man sa partido. Bungod sila suno kay Distrito, hindi naman kabahin sa GP ang iautod nga si Kapitan Rosini Distrito sang Singkang Airport, kag bata ni Orola nga si Kapitan June Marby Orola sang Barangay 26. Nagapati si Distrito nga fair person si Nerdia kag ila man ini na pabalo sa ila desisyon antes ginhimo ang anunsyo. Intugyan na ni Distrito kay Benitez ang pag-anunsyo sang petsa sa pag-file sa ila Certificate of Candidacy o na COC. Si Benitez ang una na nga nagpadala sang sulat sa Comelec Bacolod nga nagapabalo nga sa Oktubre 5 maga-file ini sang COC. Madayon ang Benitez Distrito Tandem sa 2022 election sa siyudad sang Bacolod. Ini matapos sa ginbato na ni Anay Konsehal Attorney Cesar Distrito ang tanyag ni Anay Congressman Albe Benitez nga maging running mate sa masunod nga piniliay. Formal nga ginanunsyo ni Distrito ang iya intensyon nga magpapili Vice Mayor sang Bacolod kahapon nga adlaw Oktubre 2. Pero kay Distrito ang ini nga desisyon ang ginhimo matapos ang pagkonsulta sa iya pamilya, himata, lideres kag mga supporters. Ginpatag ni Distrito nga iya nakitaan kag nabatian ang mga problema nga luyag tutukan kahatagan solusyon ni Benitez kag nagakomporme ini sa matikang kag plano sang anay kongresista. Nagapati ang anay konsehal nga preparado ini sa trabaho bangod sa iya mga ginagyan kag eksperyensya man sa pagserbisyo. Nagsumiter na si Pausi, anak ni the late Councilor Elmer C, ang tanan nga requirements nga kinanglanon para magbulos sa iyang nagtaliwan nga amay. Suno kay si nagahulat ini siya karon sa desisyon sa Nationalist People's Coalition o kon NPC nga iya partido kag sang iya nga amay. Si Congressman Greg Gasataya ang nagaserbe nga district chair sa NPC sa Bacolod. Kag kahapon nga adlaw Oktubre 2 ginanunsyo ni siya nga magapapili ni konsehal sa Bacolod sa 2022 election. Sa dalom sa nga line-up niya na Congressman Albe Benitez. Ginpahayag ni si nga luyag man ini nga magserbisyo kang magbulig nga less talk, more action. Sanggin pamangkot sang sadto, iamay kung luyag niya nga magpapili sa public office. Nagdesisyon si C nga mag-upod sa Benitez Distrito Tandem sa 2022 bago nagapati nga makahatag ini sang maayo para sa Bacolod.
Kag sa katapusan nga balita lokal, ginpahayag ni Wisam Operator Frank Carbon na posible wala sa gihapon sang biyake ang fast crop sa bilog nga bulan sa Oktubre kung hindi magsabat si Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Sa sulat nga natala nila ipasa nga nagapangabay nga tun-an ang buhat sa Metro Manila kay iban pang lugar nga nagapatigayon sang granular lockdown agud kun masweto mahimo na nga mapaganagan ng COVID-19 transmission kag mapanugutan nga makabiyahe pasulod sa syudad nga hindi kinahanglan sang negative RT-PCR swab test result. Sulo kay Carbon sa ilang monitoring kag makita sa balita nagasaka sa gihapon ang COVID cases rason na sila sa ila pagtanaw hindi epektibo ang pagpatuman sang lockdown. Tulang pa ni Carbon may iba nga lugar nga nakabaton o kung nagabaton sa fully vaccinated vaccination cards kag wala na nagapangita sang negative RT-PCR test result. Sa mga balita national, Department of Health ginako nga hangkat sa gihapon ang pagpangita sang bulong nga tocilizumab. Presidente Duterte ginanunsyo ang pagretiro sa politika. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Good morning mga ka-aksyon! Sa nag-aupod sa aton sining aga, may gid nga pag-monitor kay Comparing Bia Jonathan. Good morning sa imo. Tamyaw niya lang si Ma'am Van and Miss Jinky. Kay Alex Fuentes, good morning man. Kay Tanagan Magsulita. Baki-greet sa Manugkaon Talaba, ari lang ko sa Bangga Tomorrow Road, Sumag, Atubang Triumph. Salamat sir. Okay. Good morning lang dahil sa imo. Kay Maninoy Michael John P. Season, good morning man. Kay sa tanan nga members ng Energy Fans Club, have a blessed Sunday. Lester Ray Benitez, good morning dahil sa may Auckland, New Zealand. Kay Elvira Hilogo or Gilogo, good morning. Kay Miss Jinky, blessed Sunday. Kay Mr. Bebo Villasor, Doc Pat Mayo, Alex Monteza, Noel Amar, Miss Lily King, good morning dahil sa inyo. Kay Mila Alovera Doreza Hanson, good morning man from Sydney. Ray Baryoga, good morning. Aliog Tamyaw kay Dennis Richard Tibor Roma, EFC President. Miss Homa Lumena, good morning sa imo. Kay Rhea May Ladio, good morning man. Ayan Bacolado, good morning. Always watching live. Pag-greet ko sa akon baby. Happy first birthday. Kay Tanner Simon Bacolado. Happy first birthday, Tanner Simon Bacolado. Sa barangay Nabalian, Himamaylan City. Oy kasi Manwa, good morning dara sa inyo. Kag happy birthday gid sa imo nga baby. Kay Jacqueline Marino, good morning. At Tia Kim Iriman, dara sa may Morsha, good morning sa imo. John Serna, good morning man. Good morning man kay Leo Talaban sa La Castellana and kay Ma'am Mertz sang La Castellana. Thank you so much gali kay kay La Castellana Mayor Romaila Mangilimutan. Thank you so much kahapon sa manaming accommodation. Nag-visit kami to sa La Castellana. Kadamo sang matahom nga resorts and cafes dito nga ma-enjoy nyo gid mga ka-aksyon. Especially ang ilang coffee. Kanamit sang coffee sang La Castellana. In fairness. Kaga, good morning man kay Sir Awin Torres dala sa may ginubaan. Kag of course sa tanan nga nagapamati and staff sang Alagad Radio. Good morning sa inyo. Kaga good morning man kay Kagawad Milagros Alit. May lang nga pagpamati. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning teen. Have a blessed Sunday morning man. Sa tarang yung members ng Energy Fans Club. Yes, good morning. Tarang yung members ng Energy Fans Club. Kamusta ka mo? May lang nga pag chit-chat sa group chat.
keep safe gid kag sa tanan nga magabiyahe subong nga adlaw. Halong-halong kita mga ka-aksyon. Okay? Dumapaos kuya ha. Sige. Happy birthday sa tanan nga may birthday subong nga adlaw ha. Okay? So standby for Balita National. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, Balita Sunday Edition. Last size, 17 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa Balita National. Ginako ni Health Undersecretary Maria Rosario Verriere nga nagapabilin nga hangkat sa Department of Health ug DOH ang pagpangita sang bulong nga tocilizumab nga ginausar para sa pagbulong sa COVID-19 patients. Suro kay Verriere, dako nga hangkat bangod may local shortage sa bulong kag wala man ang Pilipinas naga-supply sini. Sa karon padayon ang negosasyon sang DOH sa mga manufacturers na nagkalain-lain nga nasyon nagud makakuha sang supply sang bulong. Samtang nagahulat padayon ang ginahimo sang DOH nga research sang remdesivir sa posibilidad nga makabulig ini sa mga pasyente nga positibo sa virus. 2 ka semana nakaligad ginanunsyo ni Health Secretary Francisco Duque III na may ginapaabot ang DOH nga 10,000 ka vials sang tocilizumab sa katapusan sang Setyembre. Ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagretiro na sa politika. Ang anunsyo sang Presidente natabo pila ka minutos pagkatapos file ni Senator Bongo sang iya Certificate of Candidacy bilang Vice Presidente sa 2022 election. Sunod kay Presidente, upon sunod sa Presidente, ang overwhelming sentiments ng mga Pinoy ang nagtulod sa iya nga ipaiway ang pagpapili bilang Vice Presidente. Samtang good luck naman ang pahayag sa Presidente sa pagpapili ligo nga naging aid sini, humalin sa nagpangalagad pa lamang bilang alkalde sa syudad sang Davao. Nag-file na si Senator Bongo sa iya Certificate of Candidacy o COC para sa pagpapili bilang Vice Presidente sa Mayo 2022 ng eleksyon. Ang senador ginupdan mismo ni Presidente Rodrigo Duterte nga amang orihinal nga nominee sang PDP laban sa pagka-Vice Presidente. Adumduman nga nagligad nga September 8 sang ginbaton sang Presidente ang pagpapili bilang Vice Presidente sa 2022 ng eleksyon sa faction ni nga ginpangunahan ni Energy Secretary Alfonso Cuse. Ginpanumdom ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon nga wala ginadumili sa mga naka-file na sa ila Certificate of Candidacy ang temprano nga pagpangampanya. Suro kay Guanzon, nagapabilin nga aspirants na naka-file na sa COC kag hindi pa matawag nga kandidato. Duga pa rin Guanzon na saad sa election law nga matawag lamang opisyal nga kandidato sa eleksyon na nag-file sa COC kung nag-umpisa na ang campaign period. Kag sa katapusan nga balita national, nagpatigayon sa comprehensive review ang Department of Health angot sa transaksyon sa ginbakal nga face shield sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation nga ginreport ginilisan sa expiry dates. Kalakip sa ginahimo sang DOH ang pag-inspeksyon sa mga nag-aabot o kon bago lamang gin-stock nga personal protective equipment kay ginbakal sa Pharmaly. Direkta o kon hindi pagi sa procurement service ng Department of Budget and Management o kon PSDBM. Si Pharmaly Executive Crisley Grace Mago ang mga nagtestigo sa report na ginilisa ng expiration dates sa mga face shields sa gin-deliver na sa Department of Health. Ang detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. para sa damit na Alright, good morning. Liwat mga ka-aksyon. Dali lang. Kaya i-arrange ta na nga itong mga balita. Kay Helen Elvirio Lasio.
Good morning man sa imo. Mailanda nga pagpamati. Okay, so sa mga ka-aksyon tabala nga mabiyahe bala subong adlaw. Halong-halong gid kay medyo maulanon ta subong nga tiyempo. Gani extra careful lang gid mga ka-aksyon. Kay bisan hindi pa maulanon dapat maghalong gid kita every time, okay? Kaya panumdumon ta nga may pulian pa kita nga pamilya. Abaw. So, sige. Ginagreet ko man gali si Tita Linda dala sa may barangay Carabalan, Himamaylan City. Good morning. Kasi taran nga taga barangay Carabalan, good morning sa imo. Taran nga taga syudad sang Silay, Talisay, Banwasang Manapla, Ibi Magalona, Cadiz City, Sagay, Toboso, Calatrava, tanan-tanan kag sa Hinubaan, Sipalay, do kadamo digli sang nagsugod naglikamon sa Pamaska. Hindi mo ko pronounce. Sa Pamaskwa. Sa Pamaskwa. Nag-umpisa na sa October 1. So may nagdalaog na of course kag buwas. Ay may schedule kami buwas na Action Boy. Okay, so sige boss ng taon-ta kung sino naman ni makadao. Grabe ang mapapremyo sa Action Radio Bacolod. Ina bilang pagpasalamat namon sa padayon nyo of course nga pagsuporta sa ARB. Especially nga nagsolo na kami sa Harmonica 52 years in service. Okay? So sa December more pag inaang mga palaabuton nga mga papremyo gikan man sa ARB. Okay? So thank you so much kid mga ka-aksyon. I'll stand by for Balita International kag Sports. Balita Sunday Edition sa Aksyon. Last size 24 Action Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Naglapaw na sa 4.810 milyones ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Base sa pinaka-latest nga datos sa kabilugan, naglambot na sa 4,810,340 nagkalamatay sa nagkalain-laing nga pungsod bangod man sa mga virus. Nanguna sa gihapon, o kon samtang sa pinaka-latest mga datos, nagsaka na sa kabilugan na 235,355,959 ang ginigos ang balatian sa bugos ng kalibutan, kag 212,113,912 naman ang recoveries. Kag sa naman nga sports, balita, ginpierde sang Gilas Women ng India sa score nga 74-70 sa diin ang inrason para mapabilin na sang Pilipinas ang pwesto sini sa Division A sa FIBA Asia Cup. Nagisa sanday Kate Castillo kag Janine Pontejo samtang solid naman ang naging suporta kay ban pa nga miyembro sa team magud makuha ang ilang pagdaog kahapon sa hampang patigayon sa Prince Hamza Hall sa Amman, Jordan. Naka-record si Castillo sa 22 puntos. Dala na ang 3 points. Samtang nakahimo naman si Pontejo sa 22 markers. Kalakip ng 5 ka-rebounds. 3 ka-steals kag 2 ka-assists. Last size 26 Action Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Action Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Oktubre 3, 2021. Happy birthday lang sa tanan nga may birthday. And sa liwat, thank you so much gid kay La Castellana Mayor Romayla Mangilimutan. Maraming accommodation. Kag matahom nga mga cafes and resorts sang La Castellana. Okay, so kung maglagaw ka mo, extra careful and of course follow sa health protocol. Ang ginambal nila nga lagaw nga may paghalo. Okay, God bless us all and happy Sunday. Ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. NBC
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.